Action Report Sunday Edition. Mabatian kada Domingo, las 5 to las 6:30 sang aga. Mga balita gikan sa mga action reporters. Balita nasyonal, kagiban pa. Action Reports Sunday Edition. Pupod kay Action Doral Cabato. Action Reports Sunday Edition. Mayong aga, syudad sang Bacolod, may ngaga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas kag Pilipinas. Kamusta kamo? May naman nga adlaw sang Domingo mga kaaksyon. So, Mayo 1 kita subong adlaw, Labor Day, pagdumdum sa adlaw sang mga mamumugon. Hapon, welcome sa Pagpangalagad Action Reports Sunday Edition. Ini naman si Action Dorel Cabato. Mga ka-aksyon sa sining adlaw sa gihapon, pila ka mabalita naton lokal, national, international. May dako nga balita aton ina pagatalakayon, and of course ang inyo man nga history of the day, so igadulong na kon sa inyo. And of course, ang balita man sa entertainment. Kag balita nato nagikan sa mga action reporters naton kag sa aton yung mga correspondents. So sige, may aga na sa nagaupod sa aton subong, naga-monitor via Facebook, YouTube, sa iladra nga mga radyo, mayong aga sa inyo. So, kamusta ang inyo adlaw sang Domingo sa mga nagatrabaho sa karon, holiday, Labor Day, so double pay. Kag kung rest day nyo pagid, tapos nag-duty ka mo, mayara pagid additional nga 30% nga pay. Diba? So, sige, adlaw subong sa mga mamumugon. Padayon lang kita sa pag-serbisyo. Sige, mga ka-aksyon, sa sining adlaw, pagakwaon man naton karon ang situational report gikan sa patrol with Action Marlon Hinovea karon sa indigid lamang madugay, samtang subong padayon pang iyang paglambiyong sa bilog nga syudad sang Bacolod. Upod man sa iyang patrol driver, I think si Action Ninyo sa gyapon ng iya kaupod. Ag mga ka-aksyon, update lang sa sa lakat sang panahon sa sini iyang adlaw. Kay las 3 kaina sang kaagahon, ang low pressure area o kon LPA ang nakit-an sa 315 kilometros nabagat na nasidlangan sang Davao City. Ini ang dalaman sang o kon may kaupod man sa Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ, na mo naman iya ang nag-aapekto sa Mindanao. Diri sa aton niya sa Western Visayas, mga ka-aksyon, lakip ng Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, ang mangin magalumon ang kalangitan naton diri nga may lapta-lapta nga pag-ulan o kon thunderstorms na bangod sa easterlies kag localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan iya sa nasidlangan, padulong nabagat na nasidlangan ang mabatsyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon ang mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. So high tide subong adlaw mga ka-aksyon, las 9:02 sining aga, ang low tide naman la 1:29 karon sa hapon. So magabutlak ang adlaw sa sining aga las 5:30 kag magatunod naman las 6 karon sa gabi. Temperatura diri sa probinsya sa Negros Occidental, lakip of course sa Bacolod, ang yara sa 26 degrees Celsius tubtub 32 degrees Celsius. Sa may mga plano dira nga magbiyahe or magpadulong subong sa mabaybayon, extra careful mga ka-aksyon. Kaya basi ula kita kabalo may magluntad nga pila ka mga gulpib lang nga pagsaka sang tubig or pagbalod or ano man dira nga sitwasyon.
So, maghalong gid kita, extra careful. Kasi managabiyahe man sila dira nga mga salakyan, hinay-hinay lang kay makaabot gid kamo sa inyo iya nga padulungan man nga destinasyon. Okay? So, sige. Standby lang kamo dira mga ka-action ha, relax lang kaya mga nagapatamyaw man ni karon no, diri sa Facebook ta. Itamyawon tagid ni sila subong nga adlaw. So, relax lang kamo dira. Kay sa hindi madugay, babasahon naton ina mga ka-action, okay? So, sige mga ka-action, ma-commercial break kita anay. Kay sa aton nga pagbalik aton pagakuha ng patrol with action Marlon Genovea. Standby! The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Las 5:14 Action Radio Philippine Standard Time. Sa gihapon Action Balita, Action Report Sunday edition. Sa gihapon kaupo ninyo alagad Action Dorel Kabat. Okay, so okay na itong patrol actionan. Sige, aton ko ako ng balita. Nagikan niya sa patrol. O kon situationer report. Nagikan sa aton na patrol with Action Marlon Genovea. Action Marlon, maayong aga. Action Dors, good morning sa ato sa mga ka-action. Happy Labor Day. May 1 Yes. Pasubong, no? May 1, nag-lambiyaw ang patrol dito sa may downtown area sa sulat sa Bacolod. By the way, sa mga ka-action Dors nga may plano, wala magagawa temprano pa. Dalagid sang kwan, dala sang sang protection sa lawas kay daw nagagom-goom. Kay may Action Mar, may LPA. Oo, gagom-goom. Sumong kay kung lantawon ta ang langit medyo mayara sa nagaporma galom. Kag ako magahambal ko may indikasyon nga magatupa ang amot lang kung ulan o kung taliti. Subong aga, pero depende Action na dos kung magbutlak ba ng adlaw do kay dugay. Kay kung ang galom kung magbutlak ang adlaw ginakaroon mo ginatunaw mo sang adlaw ang galom mo, no? Ining ginmudo ko nga kwan nga galom ini kay masiling kolbaan pero may nagapurma Action na dos kung maglantaw ko diri sa may bukid-bukid nga area, no? Muna nga kung magagawa mga ka-action ta mas maayo kung magdala ka mo sang tulod jacket ning payong. Oo, kay dito raincoat mabalan. sa mga nagamotor. Nagamotor gid, no? Dalasang ining kaputi, no? Kay dito mabalaan ning tiyempo niyo. Ako di ko makahambal nga magatupang ulan porte magaboning sitwasyon sang langit nga mayara sa nagapurma galom. May posibilidad nga may pag-ulan. Posibilidad nga pag may pagtupa sang ulan or tariti Action na dos. No? So lang halong kag dapat preparar gid. Yes, kag ilabi na Action Mar nagaano bala may plano bala nga magpaligo sa suba. Kabay hindi ta mabalan kisa nga nablang ginambal nila nga gaulan gali sa bukid. Tapos diri sa aton niya wala gali ya tos gulpi lang nga nagadalo-do ang tubig bala. Namo na sa ang extra tawag careful is man. Action na dos, no? Halong-halong gid ulo ligbat kay
pa tium-tium ka na ligo sa suba, way ka mong kabalo gali biyara sang bagos-bos blasang tubig. Nan. Ulan nga rito sa may bukid, no? Bagos-bos sa tubig, di ta luyag na matabo naman ang tabo ng nililigad ba to, no? Dito Tabo sa- mga kalang-alang. Oh, ito natabo bala action mark kung madumduman ko sa Cebu to. Atong falls bala nga nagparaligo tong madamo nga mga tao tapos wala sila kabaloya nga init mo ang init tapos gulpi lang nagdaludo ang tubig. Ito balang Cebu to, no? Atong may na aksidente nga nakuhaan sang sang video drone sang shot. drone. Ito palae ko talang tawon, no? Kaya wala ang to gani gainulan, di ba? Ga init to yung gani. Yes, kainit to, kainit. Ato, sigurado nga daludo gito ya, no? Grabe itong action do sang kwan ang kuryente sa tubig, porte ito. No? Tiyan mo nga lungan ta kay dari sa Negros Occidental, damo sa mga insidente nga mga kaangay sila. Diyan mo niyo, amuno ko, nga magamo ni plastada ho ang galo magsundos dari sa area sang bukid-bukid. Laban-laban nga sa bukid man ang ulan. Ina ko magtubag ang mga ulan, no? Anyway, May 1, gin-check na mo nagsundos ang poste bla. Nag-guess ba ko na nung istorya sa poste? Ate oo eh. Kay kagapon do nang baklas to ang Sineco. May operation baklas ang Seneco. Dari sa may downtown area, ano man, siguro way pa siya kalabot ko sa may downtown bla. Nga man, damo pa. Damo gyapon. Ay, kalain. Siguro ning ang manpower sa Seneco nga manog baklas siguro ti jutay bla. Kapon pa naman sila nag-umpisa. Base subong mayara sila sang sang continuation bla. Tay base pa lang naglabay kami dali sa may area sa ngaranat tagig bala. At damo ka pa poste nga mayara sang karatula kag naubong sa mga politiko Damo gid pa saway nga nagapatapik no sa mga I don't know kung di sila kabalo pero dapat may mando man ahlin sa ilang nga mga kandidato mismo nga oy hindi pwede magpanapik sa amon ha. Di og pasaway kay kaluya. Di alay sa una mo maniperme ka katabo. Gani man, no? Dolas yung pagbago. Ini operation baklas sa Seneco ne. Bisan labos pa to sa salon ba? Pagkatapos din sa operation baklas sa Seneco, may pila ka katakadlaw nga nabilin before sa election. Inanggin baklas sila na nga nawong sang kandidato. Nasungadlaw may ara na matapik lawat na. Ay, gali ka. Mayara mo niya. Para na liwat na. Labi na gid kon last day, ining May 7 plan eh. Munang last day nga campaign, last day nga pagpanapik sang poster. Dira nagsundo sa iban ni Bolyada sang pagpanapik mo, no? Pero okay lang okay man ngay okay man nagsundo sa kamiyara sa operation ng Seneco, at least taga-tuman sila ang ila siling obligasyon. Isa pa dere, kung tani, ang DENR. Sa mga kahoy naman yan, no? Mga kahoy naman. Ambot din, natulog ko din ni Ara. Ambot, basta nag-holiday sila Goro Action Mark, kay Labor Day subong. Dapat DENR naman. Magluwas sa Seneco, dapat DENR. Ang kumelek, action na doon, mayara na sang dumduman ko, mayara sila sang doon ko kung na-aprobahan tong ayo ni ko na. Ayo ni provincial kumelek supervisor attorney Roberto Salazar Bla nga dapat maupon sila sa synchronize. Ini isa lang ba isa kadlaw, duwa kadlaw nga operation baklas. Correct. Mayo man action mar, mayo na nga suggestion man ni Sir Attorney Salazar. No, kay para at least bla do ka sila kumbaga do ka united. Yes, kay gaako action dos ang kumelik kay Salazar gaako sa ga prangka saya. Nasarya kon kami lang mapang baklas di baklaso namon sa bunga adlaw boss balik mangyapon. Ay kalay. Do ka sulit-sulit lang. May request to sa kwan sa regional. No, sa regional katuludapan nila nga kung pwede ma-synchronize operation baklas, no? Binigay sa sila mga dalag ko asundos ng mga kwanbla, mga billboards. Ara mga yapon ng tagko nga billboard sa dali sa Bacolod City. Ara gyapon nagakitaan ko gyapon action mar. Inang mga bulbol
sa kamot nila kitaon pa mo, no? Ay, kala. So, tamaan ka dako. Oo, dako katama, asang buo singalon nila, kita mo, no? Oo. Kung sa Grabe na. kadakoon, di kinapabayaan lang na kay amo ng plano kunta ni isang Comelec, ma-synchronize nga operation baklas, prote, subong duway pag isang response, duway pag isang miyura. Pero ako, So, Action Mar, hindi ko yung magbuto sa kandidato yung nga pasawaya mo, nga makita mo dablang kabalo na gid sila, hindi pwede ka panapik sang ila dira nga mga-campaign poster sa mga kahoy, maposte na. Ay, isa na sa marason, hindi ko yung buto simo. Isa simple pa lang gani nga, ano ni nga pagsulundan, di mo masunod, ano pa yan ang mga dalag ko Oo, na? ano na ganyan ko makapungkol sa, no? Oh. Ila sila action dos nga mga supporters, pwede na nila makuha mong mga istorya mo. Mm. Kanta ha, amo niya yung sakto nga pagpatapik sang posters ta ha. Correct. Oo, ti ako nga action dos, wala pa ko presidente ha. Ha? Wala ko presidente, wala pa ko mayor. Ay, kalay. So, Si lawig-lawig pa man, may 8 ka pa kadlaw para panumdum kung sino gid ang nagakadapat para sino. ano pa ko, panilag pa ko eh. Oh, No? panila gid mayo. Ako na panilag pa ko, ay double arias ba ang tanan? Do. Ay, kalain. Pero Kung siya, kasi Dore Pabato ko rin naglagan na kausilor. Masingle vote pa ko. ay, kalain. Single vote gidya. Di klaro na ang daog ko simo. Isa ka Ang boto. single voting, ang sundos, uso magyapon na, no? Gali ka. Ang Ragya po single na. voting, Oo. labi na ko nabo ka pamilya. Oh. Lagi ang councilor, mayor, vice mayor, kung pamilya mo, istoryahon mo, single vote, tapak yun eh. Gabi gali no. May subintaha gali kung damo kaya pamilya Action Mar. Pre, kaya kung mag-single vote ka, sure niya nga ang boto sa imo lang. Same mo lang. Oo, kaya correct, kung hindi ka mag-single vote, naboto ka sa iban, madugang Dugang. iban. Correct. Natawag nga single voting nga kung damo ka pamilya, doon nagkasalig mo ng kandidato. Amo na. Pero no. So, ikaw kagi ka single vote man? Ha? Kagi ka nagboto nga isa lang man gimboto mo? Waay pa, Away no? pa. Nagboto ka gidya Pero ako tanan. magboto ka sundos, mga kwan, kung councilor is 12, Oh. waay ko na ginakompleto 12. Ay, wala mo gina kompleto. Oo, kaya ang ginabuto ko ang akong gidya nga nahamutan nga isa, dua, tatlo, mga dira lang. Dara lang. Na ginakompleto, no? Kaya iban, di ko maglala. Gani man. Ang ginasara nagsundos sabang sa kapihan, nagkapitapit kami nagsunin nyo sa kapihan di o. Yung pag-withdraw sa isa ka congressional candidate, no? Sa Bacolod City. Galing kay ang Comelec adot no, ang Comelec i-check tabi karon be, try ko ti karon si Juan. Si Atty. Sorbito sa Comelec. Kay at least siya ang maka-confirm ang sunados mo. Ang report ka na ba, tonta based rin sa mga kapihan nga ginastorya nila. Kaya ring congressional candidate sa Bacolod City, ate, wamangkuton mga Bacolod Action Dos, kilala naman nila gawin ako sinundi, no? Ate, pero basi na-realize mangguro niya nga daw pigaw gid ang lakataw. Pero alis ang una, pigaw mo na sa. Ay, kalay. Alis ang una, pigaw na sa, kadamo na sa mga posisyon ng dalaganan. Gani. Doon na dumduman ko Action Mark, kagi na siya gani padlagan, alkalde. Correct, dito ka na sa barangay na mo, kaagi masalagan. Gali ka. Sige lang, Dason may sa Action Dos Kinkuan, gina-endorse pala nga isa ka kandidato nga pareho man niya. Naghayag sa announce. Amo ni ma-withdraw ko kaya nga ako sa nga pwersa ihaboy ko sa amo sa niya kandidato. Wow. Kalay. Grabe na. Oo, do artista no. Kay do sa nagliligad pa lang do nakita ko na nga do nag-updanay na sila kadulog pareho sila sign nila nga duwa blaw. Do sign bala sa isa kandidato bala do ang nagdesisyon na subong nga siya nga mag-withdraw do nag-sign man siya amo na. Ti abi ko gani amo na to yung time nga mag-withdraw na siya. Ti wayman ti subong gali na nagid, natigayon nagid. Oo, basta mo pala itong ginaplanuhan. Plano ko pala sa mag-withdraw. Daw taklaron giban sa no? Election na daw sa subong sa naaw na ang ato sa langit. Ang inmulog nga kwan, nagulog-galom, maayo kayo doon nagtaw-tahaw sa Nakabati siguro sa pangamuyo sa mga subong outing.
nagataw-taho action na dos dari sa may area sang nabukid ka portion. Nagtaw-taho ang inmunot ko kay nang gulog-galom kay sa puso na nagapakita ni si Kwan, si Haring Araw, no? Ano na ang iya sa rin pagkasidlak bla. Tawag sa ni sunrise, no? Sunrise. Kaya Subo Action Mar, magabutlak ang adlaw 5:30. So nagamatamat na siya. Oo, 5 manog 5:30 na ta, 5:27 namong. So Yes, nagamatamat na kita siya. to. So, kabay pa nga mangin maayo ang tiyempo sa mga May 1, no? By the way, birthday gali siya kang amo siya ni kamangulangan nga kwan, nga utod gid nga lalaki. Apat kami mo. Apat ka mo. Happy birthday lang da sa Action Mar. Sino yung ngalan? Ato na sa galing sa heaven. Ay, okay. So, happy birthday in heaven. Si Mayo. Mayo nga lang siya. Mayo. Mayo. Ati May mong. May 1 birthday ate ang ngalan is Mayo. Ato na sa heaven, no? Sige. Nga mo sir nga kamangulangan nagsundos nga lalaki, no? May 1. Duga-duga action na dos sa mga alas 8, i-check na kaniyara sang rally, protesta or marcha, no? Ay, oo, pati kayo nun. Duwa ka venue, no? I-check na duga alas 8. Dari ang ilan sa nga pagtipon sa may sa may lupit, no? Ang isa sa lupit, ang isa dari sa may Rizal Park. Kung sila magatipon sila sa nga bakulod ng public plaza. Muti sa Labor Day nga celebration. Ka-aksyon gikan sa patrol with action na ninyo bugina. Kung naman aksyon na malo na nubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Lesais 28 sa Action Radio, Philippine Standard Time. Madapog nga salamat Action Marlon Henavea sa patrol with Action Nino Bugina. Karon balikan tayo sa Action Mar sa pila naman mga balita kay ratipon sa patrol. Pero this time, mga ka-action, ma-update lang ko aray pila ka mga balita lokal bala nga of course nga kanabo diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag bugos nga Negros Occidental. Kay kagabi mga ka-action no, mga alas 9:31 Abril 30 nagpatigayon sang bypass operation ang Police Station 8. Kadako nga balor sa illegal nga droga ang ilan na kumpiskar mga ka-action no? 1.36 million pesos. 1.36 million pesos ang ginapatihan shabu nga ilan na recover sa ginpatigan nga bypass operation sa Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport, Syudad Iyasang, Bacolod. Ang managkaradakpan kagabi amo si Baby Girl, baka tahom sa ngalan ni Baby Girl Villarna, 33 anyos, residente ni siya sang Barangay Banago, kag kaupod niya Sanday Elmar Gallego nga 33 anyos man, kag Edmar Infante 26 anyos. Ini sila si Gallego kag Infante ang mga residente sa syudad sang Silay. So, sa report, sang Police Station 8, na-recover ang ginabanta 200 gramos sang suspected shabu na nagabalor sang 1,360,000. So, na-recover man ang 500 pesos nga buy-bust money, budol money, isa ka 22 revolver kag may 3 pa ka mga bala. Tining managkaldakpan subong ang preso sa custodial facility sang Police Station 8. Okay, so kudos sa aton iyang mga kapulisan, labi na sa Police Station 8, job well done sa inyo. Sa sining bypass operation nga inyo iyagin, patigayon kagabi. Sa aton, action day, maton mga picture. di pagka limti. Okay, so ang mas ron natin nga balita mga ka-action, kay di ba, gina-announce ang National IATF nga ang syudad sang Bacolod ang nalakip sa gihapon sa ipabilin sa Alert Level 1. Umpisa iya sa subong adlaw Mayo 1 ug 15. So nagapabilin gyapon ang syudad sang Bacolod sa Alert Level 1 kung COVID-19 ang paghahambalan. Kag sa Negros Occidental naman, ang Banwa sang Kanduni lamang ang ginpaidalom sa Alert Level 1. So the rest but Silingon napaidalom sa Alert Level 2. Okay, so ang
ang mga negosyante of course, siyempre sa pagpahayag man ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga ginakabig inanili o kung gikalipay nila ang nasambit iya nga balita nga pagpalawig sang Alert Level 1 sa syudad sang Bacolod tubtub sa Mayo 15 kay nagapati sila nga isa ini ka development nga makabulig man sa pagbalik sang kumpiyansa sa ilang hanay para sa amat-amat naman nga pagbalik sang 100% nga operasyon sang iya nga mga negosyo. Kag suno pa kay Carbon makaaksyon nga kun mapadayon ang ini nga sitwasyon sa masunod iya nga binulan, sigurado nga madamo man ang mga Bacolodon nga liwat matagan of course ang trabaho kun palangabuyan kabalo naman kita nga madamo gid sa mga hindi lang sa hindi lang sa Bacolod kundi sa bilog nga pungsod Pilipinas ang madamo gid sa nadulaan sa trabaho bangod sa pandemya. So nagalao man sila makaaksyon or ining aton yung mga business sector nga kung tani padasigon man sang gobyerno ang mga implementasyon bala sa mga infrastructure bala para nga ano man yung makabulig sa liwat nga pagbangon sa ekonomiya sa Pilipinas. Okay? So anon ta na kabay pa nga magtayuyon lang ang pabilin nga manubo nga kaso diri sa syudad sa Bacolod kay hindi lang sa Bacolod kundi sa Bugos iya nga Pilipinas para makabalik na kita sa pre-pandemic nga level. Okay, so kagagapon amo to na istoryahan namon Action Marbla maka-aksyon nga nagpatigayon sang Lapnagon nga baklas operation ng syudad ang Sineco diriya sa syudad sang Bacolod. So hindi athag kon subong magapadayon pero kahapon nag-start na sila kag suno sa kay Sineco Public Relation Officer Malu Parroco nga target sang operasyon amo ang pagkakasang tanan niya campaign materials nga illegal nga ginatapik sa kuryente. Dayaw gid ko sa mga nagapatapik di bala sa ano bala sang campaign materials sa kuryente bala or sa poste. Balunay ka mong illegal na, so padayunon nyo pa. Mailan ako hindi ka mo kurintihan pagpatapik nyo da. So ano bala nang mangin responsable man tabla maka-aksyon. Kasi nga sige lang tiya pasaway sa mga sa mga buluhaton. Tada yan, anong dugas salig ka mo yung man kay baskog inyo kandidato ay kalain. So mo na pasunod man ta sa mga sa mga pagsulundan nga ginapatuman labi na sang COMELEC bala maka-aksyon angot sining mga guidelines sa insakto nga pagpanapik sang inyo dra nga mga campaign material. So sa mga kandidato naton dra kamo man mismo panumdom sa inyo nga mga tinawo nga panumdom sa ila nga kung ano ang ginadilian nga patapikan sang inyo nga campaign materials kay kauluya bala hindi bala tsura sa inyo dra nga mga tinawo ang gatapik da sa may poste da hindi ang inyo gid bala tsura so ga reflect man na sa inyo nga pamatasan. Ha? So sige, be responsible man. Kaga of course hindi lang sa poste bala sang kuryente maka-aksyon kundi pati naman sa mga kahoy ha. Again, reminders naton sa mga tinaod ang gapanapik sang campaign materials ng ilang mga kandidato. So, please remember nga ginadumilian ang pagpatapik sa poste sang kuryente. Ginadumilian man ang pagpatapik sa mga puno sang kahoy. Okay? Kay para maayo lang ang ang panglakaton sang sininga eleksyon. Okay? So, kaya ang pagpanapik pag nasa poste sang mga poster labi na kung wala naga-follow pag iba sa size lang bala sang materials, sang campaign materials na gintalana sang COMELEC. Maga-serve man na as ng obstruction bala sa mga in kaso may kayuhon ang aton nga mga lineman sang Sineco kay may may nagguba dira or ano man dira nga panghitabo. So budlayan sila kay atuto yung lapad-lapad mo yung poster nagatapik. Okay? So mangin responsable kita para makabenepisyo ang tanan. Okay? So sige. Ari pagid maka-aksyon kay liwat gin klaro ni Bacolod Election Officer at Attorney Revo Sorbito nga hindi required mga aksyon nga magpresentar sang vaccination cards o negatibo nga RT-PCR swab test result ang mga botante sa pagsulod sa mga polling centers para makaboto sa maabot iya nga Mayo 9 nga eleksyon. So
So, suno kay Sorbito, may mga assigned nga medical personnel man nga maga-check sang temperatura sa mga botante. Kag kung may sintomas ng COVID-19 kaangay sang hilanat, daloon sila sa mga isolation polling places. Kay may pain man ang COMELEC mga ka-aksyon mong para sa may mga sintomas bala sang COVID-19. So, gina-separate na sila dayon. Kag dito sila pwede nga makaboto. Okay? So, ginpanugyan man ni Sorbito nga magsunod sa gyapon sa minimum health safety standards. Kag kung may sintomas ang COVID-19 o kung naglain ng pamatsyag, mas maayo nga mga ka-aksyon nga ipahibalo man ina ninyo sa mga na-assign nila nga mga medical personnel ay para masolusyonan man kag hindi man mauyangan ang inyo nga mga boto. So magabukas ang mga polling centers lasay sang aga sa Mayo 9 mga ka-aksyon ha. So prepare kay 8 days na lang ilihir na kita sang bag-o naman nga mga set of officers sa aton yang mga local government units amuman sa mga national position. Kag sa katapusan nga update naton sa pila ka mabalita lokal mga ka-aksyon. So iniblang aton yung mga Muslim brothers and sisters bilang mga ka-aksyon kaysa maabot iya nga Lunes o kon buwas nga adlaw magatipon sila iya sa Capitol Lagoon agud mag-celebrate sa ginatawag nga Eid al-Fitr. Okay, so suno kay Imam Abdul Rashid Espinosa sang Abu Bakar Masjid. Kasunod ini sang Eid al-Fitr mga ka-aksyon or end of Ramadan. So nagsapol ang mga leaders sang Muslim community kag didto nisugtan nila nga sa Capitol Lagoon sila magapatigan sa ginatawag nga Eid prayer. Dira magatipon sila mga ka-aksyon. Kung magkatingala ba si damo kung makita ng mga Muslim brothers trabla sisters sa Capitol Lagoon buwas. So amo ina ang rason tungod sa pagselebrar Manila sang Eid al-Fitr. Okay, so sige. Las 5:39 Action Radio Philippine Standard Time. Pause lang ko for some commercial breaks mga ka-aksyon. Pagkabalik kita pagkatapos kid lamang sila. The MSFF is The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest. Okay, so sige, good morning na sa aton mga ka-aksyon and happy Sunday everyone. Sa mga nag-aupod sa aton sininga aga, good morning sa inyo. Kay Janida Ordones, good morning. Dali lang, kado katunog sa aton monitor. Ara na. Janida Ordones, may aga sa imo. Kay Sir Milili Uligo, may aga ginatamyom niya si Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo. Kag Miss Jinky Delagdon, Noel Amar, kag Alex Monteza. Good morning. Maricel Marande, good morning sa imo Maricel. Kay Rodora si Kuya, good morning man. Ni Misha Roques, dra sa may Barangay Tangu, Bacolod City, maayong aga. Kay Eddie Lawus, good morning. Upod kay Nanay Isabel, dra naman sa may Victoria City, good morning sa inyo. Kay Hope Sabudugo, good morning. Ginatamyaw ka ni Maricel. O, lain to ya si Maricel Marande, lain man ni si Maricel lang. Atia Kimeriman, good morning sa imo and have a blessed Sunday man. Kay Miss Jinky Delagdon, good morning. Blessed Sunday morning sa imo. Kay Mr. Beboy, kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, and hindi ko mabasa ang sugpon kay mahigin send nga stars. But anyway, salamat gid sa 100 stars Miss Jinky. Ngay mo gin send rin sa aton. Salamat gid. Kay Miss Jinky, ginatamyo niya yung family dra sa may Pandanon DSB. Kay Mama niya Lulit Jalagdon, Papa Joe, Kirina,
Villaflor, Aldrich John Appeal, Cherry Lynn, Jen de Lagdon, J. Nagor, Grazel May Villar, Florence Mallorca Refuela, Rose Villaluna, Tali Casanya, kag Annabel Refuela, salamat gid. Okay, you're welcome. Happy Labor Day kuno everyone. Kay Elvira Hilogo, good morning. Dra naman sa Macharito Heights, Barangay Granada, Bacolod City. Raymar, Beranyo Lengoste, good morning sa imo. May landa nga pag pamati. Dra sa may Barangay Hagimit, La Carlota City. Oy, good morning sa tarang nga taga syudad sang La Carlota. Maayong aga gid. Happy Sunday man sa imo. Kay Ma'am Vanessa Mayo, Happy Labor Day Philippines. Wala ko kalantaw kagabi, Ma'am Van sang Miss Universe, kinatulugan nako. Pero ang nagdaog taga Pasay City nga si Celeste Cortesi. Okay, Noy M. Depon, good morning. Standby. Good morning, Asyo Dorel. Las 5:44, Action Radio, Philippine Standard Time. Las kag sa sining kaginan mga ka-aksyon, aton pagakwaon ang report. Nahika naman sa aton nga action reporter. Kon action reporter, pagkunan naton sa action ni Eric Magbanda. Security guard kag tricycle driver nga nagkonsabo sa pagpalapaw sa mga scrap sa ginaubrang building ginpasakan kaso sang kapulisan. Detalye with action Eric Magbanwa. Action Eric. Good morning, Asyo Dorel. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ipasaka na sa masunod nga semana ang kaso nga qualified theft, batok sa security guard, kag kaso naman nga theft, batok sa tricycle driver nga narekuperan sang kinamatan nga scrap sa isa ka gina-construct nga hospital building dira sa may kilid sang Ceres Terminal, northbound, Barangay Bata, City, Ciudad, sang Bacolod. Ang pagkapasakaan sang kaso qualified theft, amo si Jason Imit, security guard sang Boomer Security Agency. Nga mo ang nagabantay sa gina-construct hospital, samtang si Danilo Espino nga pumuluyo sa Purabagasa, Barangay Estefanaya, ang pasakaan naman sa kaso nga thief, bango sa pagka-recover sa kinawatan nga mga scrap, karga sa isa nga tricycle sa ma-recover ini sa Police Station number 4. Sa kay Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station number 4, Action Dorel, nga may konsabo nga natabo sa security guard nga nagabantay sa gina-construct ka building, amo man sa tricycle driver nga na-recoveran sa gipangawat nga mga scrap. Mga alas 2:20 sang kaagao, patrolya ini aton nga mobile dira sa may Herbias 3 sa Conferential Road, Barangay Villamonte. So pagkakita nila nga may patrol, gulpi ni ang tricycle lumiso. So nagduda atong tropa, so sundan nila kita din papahigan kay do damo karga. So sang din verify kung anong karga sa tricycle, dito puno ka mga lagko nga kabilya na bla. So pangitaan sa dokumento kay tagaho na kung di naalin, so wala siya may isabat. So ginuhunta na isang gidala sa station kag di na panalmanta ang investigasyon dito siya nagluwad na dito gali ni halin niya sa may area ka police station 3 dira sa may gina-construct na building so hospital na dako mo dira sa may pilid ng Ceres Terminal dira. So
Pagka batod ka ang report nga dito nagaling, gumangkod ka kung paano yung anak na, nga mo nakadamo, mga more or less, mga 400 kilograms to actionerit mo. So, dito nagluwad siya nga, katong saboy ang duty guard. So, gin-coordinate to sa Station 3, sa hepe, kay Armelin Marga, then ginakadtuan katong site, kung dito nagkadtuman ng supervisor yan sa security agency na kagawad na sa mata siyang charge sa security agency. So dito sa ministerya namon ang gwardiya, dito siya nagluwad na ikatatlo nga beses siya na to galing na Palapaw, galing na Rimalasong ikatatlo. Bali sir, ano kasi nga lugar ang gina-construct? Building na bagong hospital, pagwa ka to sa may kilid at ang serious terminal da. Dito na kariya ka Station 3 pa north. So ang pagpalapaw ni sir kagahon ginaginahin mo posible sa security guard. Oo, so yung pamangkod sa natong gin-interview to sa prior pa to turnover sa construction in charge to. Una yung nga Palapaw do mga namani nila to kung mga 5 mil. So ikaduha yung nga Palapaw, mga namani nila to mga 3,000 plus. So ang ikatatlo, dako-dako natutane galing dito nadakpan. So anong status mo sa security guard sir kag dili sa mga construction material? In-endorse na kagapon to sa construction supervisor kag sa security agency ang sikyo i-release to ang tricycle driver pero niya tricycle na ginkargahan para pa sa station wala pang makuha sa station 3. Pero ang construction material to nga ginpalapaw ginkuha na to kagapon sa contractor. So i-file nila kuno kaso pero at large na lang pero next week na nila ma-file. Police Major Richie Goe, hepe sa Post Station number 4 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Damo gid nga salamat Action Eric sa imong balita nagikan sa Bacolod City Police Office. Sa iluhantang balita naman sa Kapitolyo Provincial upod kay Action Brian Morden. COVID-19 active cases sa probinsya yara na lang sa 11. Detalye sini with Action Brian Morden. Action Brian. May nga aksyon na door sa yara naman sa 11 ang aktibo nga kaso ni COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental. Apang kahapon nga adlaw 0 case ang probinsya. Naglabot na tanan sa 41,399 ang total nga kaso diri sa aton kag 39,419 diri ang naka-recover samtang ang patay 1,968. Madamo naman sa mga banwa kag syudad action doors ang 0 case naman sa sini nga mga tinion. Sa gihapon si Negros Occidental Governor Jose Eugenio Lacson nagahingyo gid sang pumuloyo nga dapat hindi mangin kampante apisar nga nubo na ang kaso ni COVID-19. Inang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Las 5:49 Action Radio Philippine Standard Time. Damag nga salamat Action Bryce sa balita nagikan sa Kapitolyo Provincial. This time ato na lang mga ka-aksyon. Pagkuhaon man ang balita nagikan sa aton nga action correspondent si Action Nelson Patino. Nagikan naman sa Banwasang Calatrava. Kaso sang dengue padaan nga nagasaka sa Banwasang Calatrava. Detalye with Action Nelson Patino. Nabaskog nga ginaduso sa mga health workers sa mga pumulo sa Banwasang Calatrava ang paglimpyo sa ila sining nga palibot sa posible nga pagdamo sang kaso sang dengue sa mga banwa. Ginapahayag ni Chris Lorenzo, health workers ang Calatrava Rural Health Unit nga mayara sang 3 ka mga kaso sang dengue nga lunsay mga kabataan nga na-confine sa karon sa Calatrava District Hospital. Dugang pasini nga nagaedad sang 3 kag 5 anyos ang mga nabiktima sang dengue. Suno pa sa Lorenzo nga sa sini nga bulan sang Abril isa ka 58 anyos ang napatay tungod sa dengue. Liwat naman nga panomdom ni Lorenzo sa publiko ang anay mando ni Mayor Marilyn Eras sa isa ka executive order nga napitsahan sa tong bulan sang Mayo 2020 nga dapat ang magpanglimpyo sa palibot
palibot sa oras sang alas 5 sang aga Tubtob la City kag alas 4 Tubtob la City sang gabi agod malikawan ang pagdamo sang lamok nga nagadala sang dinggi. Para sa Action Report Sunday Edition, ka-Action nyo Nelson, pati nyo na sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Las 5:51 Action Radio Philippine Standard Time. Nadawag yun nga salamat sa aton yung mga action reporters. Yung mga balita sa sininga adlaw sang Domingo. Kag of course, antes ang aton yung commercial break, may pila kita ka mga update national mga ka-action. Ari, una, ang of course, kabalo man kita nga subong adlaw sa ulo kita sang Labor Day or kon adlaw sang mga mamumugon. So, syempre, ang Department of Labor and Employment o Condole ang nagpagwa man sang iyang statement tungkol sa sining o kon pahanumdom sa mga employer sa insakto nga pagpasweldo sa mga empleyado nga mag-duty subong iyang adlaw sang mga mamumugon. So, ang Dole nagpahandom sa mga employer nga sa ila kadungan man sa ila pagpagwa sang Labor Advisory number 11 series of 2022 yang sino man yung empleyado nga magasulod sa Mayo 1 kung maga-duty sa sining adlaw Mayo 1 ang mabayaran sang 200% sang sweldo sa una nga 8 ka oras. So in kaso nga hindi naman magtrabaho ang mga empleyado subong adlaw, mabayaran sila sa gihapon sang 100% sa iya nga sweldo kada adlaw o kon subong adlaw. Samtang ang mga empleyado naman nga may masobra 8 ka oras o kon overtime, ang mabayaran sang 306% sang ila naman nga hourly rate sa siniman nga adlaw. Kag in kaso naman kung natuon ang overtime sa regular holiday kag kadungan man sa imodra nga rest day or day off sa isa iya ka empleyado, mabayaran ni sang dugang nga 30% sa kada oras sang pagtrabaho. So stricto naman nga gin-remind sang Dole Secretary nga si Silvestre Bello III na dapat sundon sa mga employers ang ginpagwa nila nga labor advisory. Okay? Kagari naman mga ka-aksyon, pila naman iya ka good news. Kami naman sang Catanduanes ay tuman gid ang ila pagpasalamat man sa pagpirma na ni Presidente Rodrigo Duterte sa Republic Act 11700 nga nagadeklarar iya sa probinsya sang Catanduanes bilang Abaca Capital of the Philippines. Suno iya kay Philippine Fiber Industry Development Authority o kon PhilFIDA, Catanduanes Provincial Fiber Officer nga si Roberto Losigro nga dako ini ang mabulig sa nasambit nga deklarasyon sang presidente agod nga mas matagan sang atensyon ang mga ginaluso nga programa sang lokal nga gobyerno para naman sa produksyon sang abaka. So ginalauman sa opisyal nga mas matagan sang pagtamod nga sa karon ang madugay na nga ginaduso nga plano nga pagbutang sang Provincial Food Bank, rehabilitasyon sa mga naguba nga mga abaka, pagpatukod sa nga nursery kag duga nga mga machineries para naman sa nasambit nga produkto. Ginabulubanta nga masobra 5,000 ka mga abaka farmers sa probinsya ang makapulo sini mga ka-aksyon kag mabuligan agod nga mas mapasangkad ang industriya sang abaka dito iya sa Catanduanes. So target man sa Catanduanes nga liwat malabot ang 33,000 metriko tonelada nga produksyon sang abaka kada tuig. Kabalo man kita mga ka-aksyon nga ang abaka damo ini nga mga magamit sang abaka or mahimo bala mga ka-aksyon, ginahimo siya basket, ginahimo siya ako ano pa da nga mga mga pwede magamit pero man gani ginahimo siya bayo no may amo man eh. So dako gid ini nga man nya kadalagan sa bahin naman niya sang Catanduanes kay
ang pagpirma ni Presidente Duterte sa lahi nga pag-declare sa ila bilang Abaca Capital of the Philippines. Dako ina mabulig man sa ila iya nga ekonomiya, di ba? So makita naton diri ang Abaca, pwede siya imuon nga bags, bayong, mga ano pa dira, mga tsinelas, na damo siya mga mga pwede mahimo mga ka-aksyon sa sining kag bakod panibla kuno ang Abaca. So pwede man siya mahimo bayo or barong dra bala. So ang Abaca gani ang ginakabib man nga strongest natural fiber sa hindi lang ko sure kung sa bugos niya pungsod pero pungsod sa kalibutan pero sa Pilipinas amo na siya, okay? So sige, ari naman isa pagig ka good news mga ka-aksyon kay magluwas nga may kahapon, may good news kita nga nabaton man kiti natala na gid man nga magnubo ang presyo naman sa petrolyo, pero although medyo gamay lang pagnubo, pero at least naganubo, wala nagataas, pero sige na lang, no? So subong gid nga adlaw May 1 mga ka-aksyon, nagpatuma naman sang big time rollback sa ilang liquefied petroleum gas o kon LPG ang kompanya nga Petron. So epektibo ini subong gid Mayo 1, 2022. Mayara sang buhin nga 5 pesos kag 75 sentimos kada kilogram sa mga household nga LPG. Ini ang katumbas sang 63 pesos kag 25 sentimos kada typical nga 11 kilogram cylinder nga gasol LPG. Base sa datos sang Department of Energy nga ang retail price sang 11 kilogram nga LPG tank ang nagabalor ini sang 915 pesos kag 75 sentimos katubtob 1,000 kag 135 pesos kag 75 sentimos. So kadungan sini ginanunsyo man sang Petron ang buhin sa presyo sang ila auto LPG naman sang 3 pesos kag 22 sentimos sa kada litro. So timing kinahurot naman to ang akon nga LPG, so timing makabakala ta karon bag-o no kay pertigid ang pagmahal bala no from sa una nakaagi pa ko nabakal mga 600 700 nakabakal pa ko 800. So gikay long time ago na gito yung mga 600 pa lang yati subong yaga sobra na gidya sa isa man nga kalibong presyo. Te amo na sige lang amo gina importante may pagnubo subong adlaw. So sa mga naubsa na dira sang sang LPG or sa mga may extra nga tangke dira nga wala pa na patughungan sang bag-o nga dira nga tawag ni anong tawag sa sang unod sang gasol kay lipat ko. Pero man na patugungan nyo para hingagaw kay dako-dako man nga buhin man sa aton iya nga presyo sa LPG, okay? So, sige, Action Radio Philippine Standard Time, 6:00 punto. So, maka-action, ma-commercial break kita na. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Panahon na para bumoto ka! The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry S. Polgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry S. Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Pabalik sa Action Report Sunday edition. Nagyapan ninyo alagad Action Dorel Cabato. Kag this time mga ka-action, sa nagpiling ko kaina, of course, mag-update man kita sa balita sa patagya sa entertainment. Pero update lang mga ka-action kay kagabi. Ibala, congratulations gid sa aton gali nga Miss Universe Philippines 2022 winner na si Celeste Cortesi sang syudad iya sang Pasay. So, sa kagabi mga ka-aksyon, ang ginkoronahan bilang Miss Universe Philippines 2022. Nangibabaw ang Pasay Beauty Queen sa 30 kaiban pang makandidata nga ginpatigayon iya kagabi sa Coronation Night dra sa may Mall of Asia Arena.
So of course, personal nga gin-turnover man ni 2021 Miss Universe Philippines Beatrice Luigi Gomez ang iya sini nga corona kay Cortesi. So kagabi mga ka-action nakita nyo ang outfit iya ni ni Beatrice Luigi Gomez ang aton iya nga 2021 Miss Universe gid siya ginakabigit siya nga born to break stereotypes. Okay, kagabi iya wala siya naka-gown niya or naka ang tawag sina gani naka Americana to tawag sito sa outfit ya. Basta do ka pang lalaki wala yung outfit yang iya pero stunning gyapon ang beauty ni Beatrice. So amo to siya kagabi patigayon siya sa iya nga final walk. Okay? So ginkoronahan naman bilang first runner up si Annabelle McDonnell sang Misamis Oriental kag second runner-up naman si Katrina Legado sang Taguig. Nakuha naman ni Michelle D. sang Makati City Miss Universe Philippines Tourism samtang si Pauline Amilinks sang Bohol ang nakakuha naman o kongin koronahan bilang Miss Universe Charity. So ginakabig nga isa ka star-studded ang nasambit nga event mga ka-aksyon kay bangod man sa presensya sang mga Miss Universe or apat ka mga Miss Universe title holders nga amo iya si kanangin host kabay si 2015 Miss Universe Pia Wurtzbach, 2016 Miss Universe Iris Metinier, 2017 Miss Universe Demi Tibo, samtang nangin kabahay naman sang panel of judges si 2021 Miss Universe Harnaas Sandu. So may after black kagabi sang mga ka-aksyon sang Miss Universe nga Coronation Night, nagwa naman ang meme ni Pia Wurtzbach kay nalipat sa guro samtang malawag na siya sang winner naamuyan na blang envelope bala ang ginasudlan bala sang kung sino ang winner, so napakita sa camera. So suspense pa kuno tani kung sino madaog galing kinakita sa camera nga Pasay. So amo na kagabi nag-trending man si Pia Wurtzbach. Pero anyway, gyapon okay gid gyapon ang hosting syempre Pia Wurtzbach niya mga ka-aksyon. Okay? So sige, inalangan na ito na pila ka mga update man sa patag sang entertainment. Okay, Lasay Stress Action Radio Philippine Standard Time. So this time, of course, ginambal ko kayo na sa inyo nga maiga-share ako sa inyo nga history of the day. So kasaysayan nga natabo subong adlaw. So of course, kay Labor Day, so may angot ini mga ka-aksyon sa adlaw sang mga mamumugon. Subong nga adlaw ginasaulog ang International Workers' Day. Ang koneksyon sang bulan sang Mayo kag mga kinamatarong sa trabaho ang naghalin sa Estados Unidos. Sa panahon sa ika-19 nga siglo o century, sa panahon sang rebolusyong pang-industriya, limibo ka mga kalalakinan, kababainhan kag bata o kon kabataan ang nagkalamatay kada tuig bangod sa hindi maayong nga sitwasyon sa pagtrabaho kag malawig nga oras sang pagtrabaho. Sa pagplano nga bungkagon ang mga hindi makatawo nga kondisyon, Federation of Organized Trades and Labor Unions o kon FOTLU ang nagpatigayon sa isa ka convention sa Chicago sa 1884. Inpahayag sang FOTLU nga 8 ka oras lang nga pagtrabaho dapat kabigon nga legal kada adlaw halin sa pagkatapos sa Mayo 1, 1886. Ang nagsunod nga tuig ang Knights of Labor, ang pinakadako ini nga organisasyon sang mamumugon sa Amerika, ang nagsuporta sa proklamasyon samtang ginaengganyo ang kaangay nga grupo nga magpatigayon sang protesta. Sadtong Mayo 1, 1886, mas sobra 300,000 ka mga mamumugon. Gikan sa 13,000 ka mga negosyo ang naglakat pagwa sa ilang mga trabaho sa bugos nga pungsod. Sa mga nagsunod nga adlaw, mas nagdamo o kung mas madamo nga mga mamumugon ang nakigbahin kag iban ang nagprotesta nga naglabot pa sa 100,000.
Ang Labor Day, mga kaaksyon, ang ginakilala sa 66 ka mga pungsod sa bugos nga kalibutan apang madutay lamang nakahibalo nga naghalin ini sa Estados Unidos. Okay, last size, Desisayas Action Radio, Philippine Standard Time. So, yun ang gin-share ko sa inyo subong adlaw. Hindi lang ni diri sa Pilipinas ang Labor Day, mga ka-action ha, kundi ginakabig ini nga International Workers Day subong adlaw. So, sa 66 ka mga pungsod ang nag-celebrate, hindi lang kita, kundi madamo nga iban pa nga pungsod. Kag ini ang nag-originate gidiya sa Estados Unidos. So, sang una, no, way matakabalo, pero sobra guro sa 8 ka oras ang pagtrabaho. So, salamat man sa aton yung mga nagduso sining 8 ka oras lang mga pagtrabaho, mga ka-aksyon. Hindi man mahapos nga magtrabaho ka pa sa masobra pa sang 8 ka oras. Okay? So, sige. Ma-break kita, mga ka-aksyon. Para sa aton yung commercial, kay sa aton pagbalik, ang detalye na akong report na nagika naman sa aton patrol with Action Marlon Genovea. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Nag-champion, super power na, ora siya! Tanggal The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Di ba may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, Size 25 Action Radio, Philippine Standard Time, sa Yapon Action Report Sunday edition. Ang inyong alagad Action Dorel Cabato. At check ang patrol sa iyang natipon nga balita sining adlaw.
Action Marlon Genovea. Okay na siya sa aton nga linya. Detalye sa balita with Action Marlon. Action Mar. Action na doon sa balitang rin sa Maya Police Station 2, masubo-subo ang naragatan sa ning isa ka senior citizens. Kung 76 anyos nga lalaki nga pasyente sa nga Doña Corazon Locsin na Montelibano, Memorial Regional Hospital matapos nga naglumpat din siya, no? Halin sa ika-apat nga panalgan sa among bulungan, napatay, no? Ining lalaki nga rin, ang pasyente kaginabatehan sa isa nga bata nga babae nga watcher. May mga alas 55 ang takta kagabi. Ini siya ang nakapinsar nga magalo. Nautod ang aton nga linya, no? Sige lang. Ano tabong? Burnout or ano? Sige lang. Okay. Sige nautod mga ka-action, may technical problem lang kita. Kay aton balikan sa Action Marlon sa sa detalye sining kasubo man sining balita ni Action Marman nga may suicide sa may duy kaduha na ni no, madumduman ko sing last may araman to lalaki, senior citizen man to gyapon. Ti subong senior citizen man gyapon. Abi ato na. Sige, Action Mar. Action na door sa ining natabo sa 6-year-old, no? Senior citizen nga nagdalumpat ining siya sa bahin sang ikapat ka banalgan sang work tower sang Doña Corazon Locsin na Montelibano, Memorial Regional Hospital may mga rasete 55 ang takang pagabi. Ining pasyente may bantay ni siya nga bata niya nga babae. Galing kay gintabot na na sundos nga nagpanaog ng bata niya nga magbakal sang bulong kaga dito, naka-pensar siya nga magdalumpat. At siya magdalumpat, naka-isayin siya sang bangko. Ang bangko amo ning lampos o ginhaboy niya sa glass sa window sang among kwarto kaga dito sa naglumpat action door. Ay investigasyon sa kapulisan, ang pagpatid nila isula man sa foul play. Bangod may ara sa pila ka mga watcherman nga nakakita sa ginimo sa siling pasyente. Correct na doors ang gimuno mo na hindi ini una best nga matabo dira sa bahin sa Corazon Locsin Hospital nga natabong paglumpat. Lakay dunduman ko ni January 24 may ara sundor sang senior citizen man to, 68 anyos man to nga lalaki, pasyente sa COVID-19, no? January 24 nagligad lang, may isa man to karalaki nga naglumpat man, no? Sa window isolation, 5th floor tagidoya ang ginlumpatan niya, no? Nagtupa siya sa bahin sang atop sang water treatment facility. So ikaduha na ini nga incident nga natabo ang paglumpat sang pasyente alin dira sa may Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Report kan sa Patrol with Action na ninyo bugina ako naman Action na Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Salamat Action Mar sa imong balita nagikan sa patrol tuod kaduha na ni mga ka-aksyon pag siguro no duga nga seguridad na lang guro dira sa ospital para malikawan na ining nasambit iya nga mga insidente sang suicide dira naman sa bahin sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sige, wala na kita sang tiyempo mga ka-aksyon pero maghingagaw lang ko tamiyaw sa aton yung mga ka-aksyon nga nagupod gid sa aton kay Marben Higonia, good morning. Eduardo Labayon Jr., Joshua Christopher Belas, good morning. Ma'am Elizabeth Malakagamala, belated happy birthday kay Vileta Marhen Vasquez kahapon niya adlaw. MJS Candido Hildore, kay Aladino Villaluz Lumakad, Maninoy Michael June P. Season, good morning sa imo. Kag ginagrate niya ang ARB Fans Club
Kag nice game lang sa tanan ko nga members sang ni Stock. Sumag Tabunan Athletic Club. Sige, Wilma Inocencio Cabarles, Tita Hana Gatcho, good morning. Evelyn Pomaceno, El Spoon, oy, good morning sa imo kag kay Toto Tatan. So sige, madamo gid nga salamat mga ka-aksyon sa inyo man pag-upod sa akon sa sining adlaw sang Domingo. So adlaw sa mga mamumugon, enjoy your holiday today. Keep safe and God bless us all. Una sa balita na sa aksyon, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!